DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upo kag sip-on kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya kag virus ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix na was na tinuan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Philippine Standard Time, alas 6:36 sa gabi. Sa pasimula, ginawa ng Diyos ang sanglibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang tinig ng reformasyon. Tinig ng reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow. Good evening sa tanan. Good evening world, good evening Philippines. Kag sa tanan nga mga tagpalamati diri sa aton sa Panay. Sa gihapon, maayo nga gabi sa inyo tanan. Permi nato ni ginasiling sa aton nga paratuntunan kada adlaw, kada gabi nga dalayawon gid ang Dios. Kag dayawon taman siya bangod sa iya nga pagkamaayo sa aton nga tanan. Sa tanan nga nagupod sa aton subong, sa aton nga live streaming. Maayo nga gabi diri sa Bilong nga Panay kag labaw sa tanan diri sa Iloilo. Kag diri nakita ko na ang unang nagupod sa aton diri is si Sir Edmar Likinya kag siya nga mga kaopdanan. And then si Madam Aisa Ahmad, maayong gabi man sa imo. Kag Q5 Pasi, maayong gabi and your followers. And sa tanan-tanan nga nagaupod sa aton diri,
Ang aton nga magic either subong is naglabot na 30. So 39. So the point is, ang aton nga mga nag-upod sa aton is naglabot 39. Dayon na muna siyempre mag-fluctuate siya, magnubo, magsaka. Ang botamalon, kadamo gid bisan lang sa aton nga Facebook. Damo-damo kamo nga ara subong. Way ko man kamo makilalan kay nga pila man lang diri kabilog ang live sila diri nga naga-post sa ilang mga accounts, pero kamong tanan welcome gid sa aton nga palatuntunan. Kag sa ginasiling ko na permi, hindi tagid pagkalipatan ang mga pagdayaw, mga pasalamat sa Dios pangod sa tanan niya nga pagkamaayo sa aton, physical man, intellectual man, financial man, kag lamos tanan ang proteksyon, kay hindi gid kita makagiho kung wala ang proteksyon kag wala ang ikaayong lawas. Muna nga ang importante man nga halungan tagid ang aton lawas, kay hindi kita matingala nga kita sa subong labi na kung maedad na aragid ng balatian nga aman, kay kung ano ang aton gintanom may aragid kita anihon, depende na siya sa lifestyle ta. So dari man nakasulod si Sir Hudlom Montana, and sa mga kaupdanan mo maayo gid nga gabi. So ato gid nga dayawon ang Dios sa sini nga kagabihon sa tanan niya nga pagkamaayo. So mo lang nang aton pagpanamyaw kag ang aton man mga kaupdanan dito sa Mabinay, kay si Brother Hor nagaprograma gina dito sa Joe FM nga naka-connect gihapon sa K5. Siyempre ang Joe FM dito sa kay Mayor Oy, na dito ang tag-iya, pero may relasyon man sila sa aton nga CEO Doc Ramil Oy. So tanan-tanan dito sa Madatagman, sa mga Empinado family, sa mga Mundido family, sa mga Empinado family, Gundao family, and sa tanan-tanan dito mayong bibis niyo tanan. And sa mga kauturan taman sa mismo sa Bagtik mayong gabi. Kag subong man sa aton mga kauturan sa Uton mayong gabi, and then mayong gabi man sa diri mismo sa tanan nga mga districts kag barangay diri sa aton sa Iloilo. Sa Kabatuan man, brother, sa mga Jonglay family, dito man sa mga Sagimaras, ang aton mga kauturan dito, ang mga Palabrika family kag iban pa. So kamutanan, welcome sa aton nga palatuntunan. So magpadayon na kita subong sa aton nga pagbinag-binag gihapon sa mga pulong sa Ginoo. Pero anti sa tanan, magapangamuyo danay kita kag pasalamatan tagid ang Ginoo. Updan nyo ko sa aton nga nubo nga pangamuyo. Mapagpala at mahabagin naming Panginoong Diyos sa mga sandali pong ito. Kami po ay narito muli, dumululog sa inyong banal na luklukan, at pinasasalamatan po namin ang inyong dakilang pag-ibig sa inyong patnubay at gabay, sa inyong pag-iingat sa amin sa araw pong ito. Maraming salamat sa pagkakataon na kami po ay makapagpatuloy sa pagbulay-bulay, sa pagkikinig sa banal na mga salita, sa mga nakikinig sa radyo at sa nanonood sa Facebook. Pagpalain mo silang lahat, at higit sa lahat pagpalain mong ginagamit na himpilan na kung saan ito po ay naging kapakipagirabang na maipalaganap ang inyong banal na mga salita sa pagkataong nangangailangan. Ang si Doc Ramil Oy, pagpalain mo man at kanyang pamilya, patuloy nawa ang lagi naming mga kahilingan, hindi lamang sa kanya kundi sa aming lahat, ang physical, mental, spiritual, financial, and protection. Pagpalain mo din ang lahat ng mga kawani sa impilan pong ito, at pagpalain mo rin ang inyong banal na mga salita na tawa makakatulong sa paglago ng aming paglingkod sa inyo at sa aming ugnayan. Now, pagpalain mo man ang lahat na himpilan sa lahat ng mga sitwasyon, at itong lahat aming samantalangin kasamang pagpatawad sa lahat naming mga pagkukulang at pagkasalaban sa inyo sa isip, salita at gawa, sa pamamagitan ng matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. So, nakahingagaw si Madam Bings PSJ. So, mga highlighted ng ilang mga accounts ang botang balon.
mga followers nila, ilang mga kapdanan, ariman nagubod sa aton. Kung na-share ninyo, pwede nga i-share ninyo sa inyong mga amigo, mga amigas, sa inyong mga kabyanan, mga friends sa Facebook. Agad nga makapahimulos man sila biskan sa pamalandong na lamang sa pulong sa Ginoo. Kaya importante katama sa ginasiling na naton permi diri nga kita magaydan, magiyahan sa pulong sa Ginoo. Now, ang aton subong nga binagbinagon nga agid bala nga amo ni ang aton kahimtang bilang tao. Aton nga dumdumon nga ang aton una mga ginikanan gintuga sila sang Ginoo nga sinless, wala gid sala, wala gid sang bisan ano na lang nga dagta sang sala, wala, balaan sila kay ang kabuhi nila hindi mapatay. Dayon ang ila paino-ino, balaan, ang ila nga karakter or ila mga kinaugali or batasan, balaan kaangay sa Dios. Pero nga ang muna, diri ang sugilanon sa mga wala kaayo idea sa Biblia. Basahon ta ang ginsugoran nga ang langin amo ni ang kahimtang sang tao. Basahan na lang niyo kung may Biblia kamo. Opdan ko niyo basa sang Genesis Kapitulo 3, mga versikulo 1 hasta na siya 24. Agon nga may idea kita. Nga nami ni siyang aton nga dumdumon, bisan nga sa mga nagabasa sa Biblia, dokumo na lang ni siya katama. Pero sa mga baguhanon, nga daw wala pa gid idea sa Biblia, kay diri sa Biblia mga autoran, kung science ang aton istoryahon, ang science of all sciences nga diri sa ara sa Biblia. Bisan ano pa nga klase nga mga scientist, hindi sila makatupong sa Ginoo nga amo gid ang scientist sa tanan nga mga scientists. Now, diri kung history man ang istoryahon, hindi gyapon matupungan ang Biblia. Bangod sa kadamo-damo sang mga kasaysayan sa Biblia nga hindi nalabuot sang mga panghuna-huna sa mga scientists. Now, diri sa aton mabasa aton nga sugdan sa bersikulo 1, karon ang manog amo ang maayo gid magpadihot sa mga sapat nga gintugas ang Ginoong Dios. Ang manog nagpamangkot sa babayi. So, nagsilinggid bala ang Dios sa inyo nga hindi kamo magkaon sang bunga sang bisan ano nga kahoy sang katamnan. Nga ngan amo ni ang pamangkot sang manog. Gali ka kay dito sa Kapitulo 2, hindi na naton ginbutang diri, aton lang ilargway. Sang gintuga silang duha, una si Adan. Dayon ginhimuan siya nga isang babae, ang iyang nga gusok, ang iyang nga tadyang, iyang gusok, ginkuha sang Ginoo. Dayon ginhimo nga babae. Dayon gingalanan nga Eva, o Adam and Eve. Dayon ginhambalan sila, sang gindala sila sang talamnan, sa bersikulo 15 na siya dito sa Kapitulo 2, ginbutang sang Ginoo sila sa talamnan. Kag dito, may isa ka puno dito, sa tanan nga mga puno, nga nagadala sang bunga nga prutas nga namit katama, ang iya bunga, gintugutan sila, nga sila makakaon. Makakaon sila tanan sa pwede sila magkaon. Sahan na lang ninyo ang Kapitulo 2. Pero, sa isa ka puno dito, hambal sa Ginoo, hindi ka mo magkaon sa sini nga puno, sa sini nga bunga. Kaya sa tion nga kamo magkaon sini, mapatay gid kamo nga totoo. Karon kay kabalo man ang Satanas nga amo to ang ginhambal sa Ginoo, amo to ang sugo sa Ginoo sa ila. Baw, amo ni nga diri gin liwat niya pero gin revise. Ang hambal sa Ginoo bunga lang sang isa ka puno dito, hindi sa tanan, pero nga ang iya diri nga pamangkot liwaton ta, nagsilinggid bala ang Dios sa inyo nga hindi kamo magkakaon sang bunga sang bisan ano nga kahoy sang katamnan. Ang pulong nga bisan ano wala na dito sa pulong sang Dios ang ginhambal ni nasang Dios dito kay Eva kag Adan, pero gin revise. Amo na nga gingamit diri ang pulong padihot. Grabe, manog, grabe gid gali nga magpadihot. Pero hindi magito manog.
Si Satanas to, ang espiritu ng Satanas nagsulod dito sa manog. Gingamit niya ang manog bilang instrumento. Dayon anong sabat sang babae? Sa versikulo 2. Ang babae nagsabat, makakaon kami sang bunga sang bisan ano nga kahoy sang katamnan. O si, di, ginklaro na, ginliwat man sang babae ni Eva, kung ano gid bala ang ginsugo sang Ginoo. Pero, hambal niya sa versikulo 3, diri na dayon, hambal na ni Eva, luwas lang sang kahoy nga yara sa tunga sini. Ang Dios nagsiling nga hindi kami magkaon sang bunga sina nga kahoy, o kung bisan magtandog sini, kay kung himuon namon ini, mapatay kami. Abaw, dito na dayon. So, ginklaro ni Eva. Sakto ang ginhambal ni Eva nga hindi gitani sila magtandog. Na, hamak mo na, bisan pagtandog na lang, ay labi na kung kaunon pagid. Dayon, sa versikulo 4, anong ginhambal naman sang Diablo, nga ato kay nagsulod sa manog. Ang manog nagsabat, hindi ina matuod, hindi kamo mapatay. O, amo ni ang una nga daya, una nga deception sang Diablo. Hambal sang Ginoo, mapatay kamo nga totoo. Pero hambal naman sang Diablo, hindi kamo mapatay. Dayon sa bersikulo 5, ang Dios nagsiling sina kay man nakabalo siya nga kon magkaon kamo sang iya bunga, mahatagan kamo sing ihibalo kung ano ang maayo kag malain. Kag mangin kaangay kamo sa Dios. Diri na dayon. Sino ayhan ang hindi interesado? Sino ayhan ang hindi makonbinsi nga ang tawo nga gintuga halin lamang sa buok mangin kaangay sa Dios. Tapos ano pa? Madugangan pa ang ila ihibalo. Ay dito na dayon. Anong nakita diri? Ano ang versikulo 6 ginhambal diri sang nakita sang babae? Hambal diri, nakita sang babae kung daw ano ang katahom sang kahoy, kag kung daw ano ayhan kanami sang iya bunga, kung kanon, kag nagpanghuna-hunaon sila o nagapanghuna-huna siya, kung daw ano ayhan kanami kung siya may kaalam, gani nagkuha siya sang bunga sang kahoy kag ginkaon niya kid ini. Ginhatagan niya ang yabana kag nagkaon man siya. Wow. Diri na magsugod maguturan ang hindi maayo nga kasaysayan. Dayon sa bersikulo 7 nagamal diri sang makakaon siya, ginhatagan sila sing paghangop kag natulpangdan nila nga hublas sila. Gani nagtambi-tambi sila sing mga dahon sang higira kag gintabunan nila ang ilalawas. Dito na nila natalupangdan nga hublas gali sila. Kay gali ka maguturan sang hindi pa nakasala si Adan kag si Eva, biskan nga kung lantawon mo, kung kita ang maglantaw, hindi kita kakita, pero ang Dios naglantaw sa ila, hublas sila. Ambot na malon, wala sila bayo. Kay ang natabo to sang nagkaon na sila, nakasala na sila, ang himaya sang Ginoo nga amuto ang nanginbayo sa ila, ang kasanag sang himaya nga hindi mo kaya kita nga makasasala, hindi naton kaya tulukon, dili kaya lang taon, nahublas siya. Na dire dayon amo na ni. Pero na sa bersikulo 8, sang kasidsidmon na nabatian nila ang Ginoong Dios nga naglakat sa katamnan kag nagpanago sila sa iya sa mga kakahuyan. Nga aman nga nagpanago sila. Amo na ni dayon. Ang ilan dito nga pag-istoryahanay. Ang Dios nagpanawag na. Nang hambal diri sa bersikulo 9, pero gintawag sa Ginoong Dios ang lalaki. Diin ka. Sa bersikulo 10, ang lalaki nagsabat, nabatian ko ikaw sa katamnan, nahadlok ako, kag nagpanago ako sa imo, kay hubo ako. Bao. And then, ang Diyos diri nagsiling, ang Diyos nagpamangkot. Sino ang nagsiling sa imong hubo ka? Nagkaon ka bala sang bunga, sang kahoy, nga ginsiling ko sa inyo, nga hindi ninyo pagkaunon? Diri makaturan daw mapasol kita, daw matingala kita, amot malan hambalon nga wala kabalo ang Ginoo nga nakasala sila. Kabalo ang Ginoo. Pero ang point lang diri is, agod tani nga kung nakasala,
makitaan dito kung mag-ako bala sila nga sila nakasala. Kay gintagnalian sila, ginmanduwa sila sa Ginoo nga hindi sila magkaon pero nagkaon sila. Nga aman bangod sa maayo nga sales stock ni Adan. Kung baga kung ikaw kan basar, maayo ka kaayo mag-sell stock, maayo ka kaayo magpa-advertise sa ibong nga product kaangay baladre sa aton nga tubang ari ang damo diri nga mga produkto kita niyo na sa picture. Basta mag-live ka mo sa Facebook, kitaon man ninyo diri ang mga basyo, way na ni unod. Pero ara dira ang tanan produkto, kitaon ninyo. Di ba? So, pero hindi bangod nga maayo ang sales stock diri kay inang insas diri sa advertisement, way gid sing liwan kundi si Sir Jack. O, iyan ang halos tanan nga mga pamaagi tapos kanami pa siya tingog. Basta mainganyo ka pero hindi lang na sa advertisement kundi epektibo gid siya katama o kun sa mga nakatilaw damo man nagpamatuod pero diri tuod man to nga sa nakitaan ni iba kanami tulokon daw kanami kaunon sa ginkaon gid nila kag didto nagsugod ang kalbaryo nga man kay didto nila nakitaan nga hublas sila nagpanago sila nga man kay nahuya sila nga makitaan sa Ginoo. Pero nga naman ko ang Ginoo, ako nga liwaton, agod tani nga sila mag-ako mismo nga sila nakasala. Amo man lang na, kay laban sa aton, kita, kung kita nakasala, hindi dayon kita mag-ako. Luwas na lang kung masapwa na gid, labi na kung hambalon. O, sige, reviewon ta ang CCTV. Hadlok ka na dayon nga aman. Mayara gali CCTV. Tadi di reviewon, pag-review dito, kitaan. Nga man, dito nakitaan ang footage. Ay. Dito na mag-ako pero sa Ginoo hindi na nami nga aman kung nadakpan na lang siya bangod kay siya nakasala dinakpan dayon nag-ako sa Ginoo walay pulos na siya walay kwenta nga aman kay naghinulsol siya hindi sincero ang iya paghinulsol hindi bangod kay nakasala siya kundi bangod kay nahadlok siya sa silot ayan dayon dere na ginpamangkot sang Ginoong Dios ang babae. Andi sa si anay ang laki nagsabat ang babae nga ginhimo mo para sa akon amo ang naghatag sa akon sang bunga sang kahoy kag nagkaon ako didto na dayon ang tulakanay na nga aman tudloan na sila kay gusto sang lalaki nga daw mabuhinan ang iya nga sala kay amo man kita para nga medyo mabuhinan jutay ang imo sala imo idamay tong daw nakita nimo nga daw damay dito sa nahimo mga sala. Dito na nagsugod nga hindi dayon kita mag-ako. Halimo ako diri. Ang upod ko diri sa gwapong engineer, way gid sing liwan kundi si Paul Lampastura. Dayon hambalon ko. Oh, ang ako engineer rao upod mo na nga nagsala ko diri sa akon nga mo ni. Ngaman kay kami duha diri mo. Adi, amot na balon para mabuhin-buhinan sa lako para siya or vice versa. Ako ang himuon niya. Kaya ano man ni, basahan ninyo ang aton nga liwaton. Di hambal diri dayon sang lalaki. Ang babae nga ginhimo mo para sa akon, amo ang naghatag sa akon sang bunga sang kahoy kag nangkaon ako. Dayon mangkot naman ang Dios. Versikulo 3 sige pamangkot sang din Ginoong Dios ang babae. Nga bala ginhimo mo ini? Anong sabat sang babae? Nagsabat siya. Ang manog na nagganyat sa akon sa pagkaon sadto. Dito na dayon. So matamalon, ang ila pasibangdan ang manog. Pasibangdan sa lalaki ang babae pasibangdan niya ang manog. Pero anong ginhambal sa Ginoo? Ang Dios naghatag sang silot ayun. Karon ang Ginoong Dios nagsiling sa manog. Pagasilutan ka tungod sini. Ikaw lamang sa tanan nga mga sapat sang ang magaantos sini nga silot. Sugod karon magasaog ka sa imo tiyan. Kag yabok ang imo pagakaunon samtang nagakabuhi ka. Now, makotoran, historically, abi ninyo, historically, ang manog sa una, nagalupad na siya. Dayon kanami daw sa iya kulur. Okay, may basa ta sina nga libro nga nag-describe. Nga kanami siya kulur kay mo ganyan nga diri ang silot magsaog na siya. Kay sang una na ang manog nagalupad. O nagalupad dayon kung masilakan da sa adlaw, medyo may pagka-golden siya. Grabe no? Muna nga kanami. So diri ginlaragway nga ang silot unas tanan gisulotan ng manog pero kay hindi man ni matapos kay wala nagali kita minutos nakita ko diri ang aton minutos naubos na pero ayon nun tani buwas mga autoran abangan lang ninyo
Salamat gid sa nagupon sa akon kay nakita ko diri nga way gid ko maghalin sobra gyapon 37 panigyapon ang aton magic eye. Now aton tapuson na lamang sa nubo nga pangamuyo. Dakilang Dios, nasa kaitasan po kayo ng mga langit sa mga sandali pong ito. Muli kaming dumulog sa inyong mananaluklukan at pasalamatan po namin ang inyong pagkataon na pinagkaloob namin nagamit sa pagkinig sa mga kasaysayan na naganap sa Biblia at kung paano naging makasalanan ang tao. Pagpalain mo nakikinig sa radyo, mga nodes sa Facebook, pagpalain mo ginagamit na impilan kay 5 News FM at ang Suro Kamiloy, higit sa lahat, napatuloy nawa ang mga pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial, at proteksyon. Pagpalain mo man ang lahat ng mga kawani sa lahat na mga estasyon sa buong Pilipinas. Itong lahat na may samot-dalangin kasamang pagpatawad sa aming mga pagkasala laman sa inyo. Sa pangalan ng aming Panginoon Hesus. Amen. So mga katuran, mga kabiyanan, huwag nagdigis ang tiyempo, mga padayon pa sa aton nga palatuntunan. Sa gihapon, padayon lang kamo sa pagpamati sa tanan nga programa sa Q5 News FM Iloilo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, Q5 News FM. Inyong napakinggan ang Tinig ng Reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Carlos Estrera Sr. CARLOS ESTRERA Sr. O kaya ay mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.sdarm.org. Ang mensahe ng Tinig ng Reformasyon ay maaari din ma-download sa www.sdarmphilippines.org. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pakikinig.